Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Salawat may nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga daw Lunes, Setyembre 6, tuig 2021. Kumusta ka mo masuki naton nga matag palamati sa kahanginan nga mga nagamonitor na karon nga aga no sa on air nga nagamonitor kung malabutan sa ngaton sining nga broadcast ano man ang inyo sining nga ginahikot karon nga adlaw ang aton gid nga pagpanamyaw. Good morning sa inyo tanan-tanan. Now sa mga kaaksyon naman nga nagamonitor via online no paagi sa YouTube kag sa Facebook. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakda. Medyo maulanon ng aton sining nga tiempo Bacolod, aga pa diri nagtupa ang pagpanaliti. May panalagsa nga pagdamol pero lately no sang nagpadulong na kita diri sa studio sang Aksyon Radio Bacolod at least nagtahaw o kung naguntat na naman ang pagtupa sang panaliti. Nagligad nga daw dito sa Sipalay o kahapon no may na-record nga pagtayog nila sa Sipalay, hopefully way man sang damage sa kay ang report nga tinaway man no sang damage nga gintuga ang amo nga paglinog. Setyembre 6 kita kag sa aton sining countdown into 10 kadlaw 110 days before Christmas Day, may naman sang 117 days before the year 2022. Sa aton nga mga ka-aksyon nga nagamonitor gali, pasalamatan ko lang, special mention gid si Tatay Felix Candar. No, dira sa may area sang Torino, Spring Resort. Salamat gid sa inyo ha. Thank you gid. Kabalo kamayo man kung kaisang jutay nga banding-banding kag jutay nga outing eh. Damo ka gid ma-learn, damo ka kadto ka sa nature nga inang nami, blado maka-revive ka, maka-hibernate ka bisang kadali lang. Ang isa gid nga mabalaan mo, may kuan ka gid mo, may kaalam nga makuha. Sus, kun masulit panisunod nga tinuig hagan-hagan ning COVID, sigurado ni hindi na ni kami mabudlayan magpakot sang style ni Aksyon Bernie. Aksyon Hotline! May amo pa ning contest next year. Lainon yung nagid Aksyon Doors, no? Ang ibutang kwan nga contest kag hindi lang palihog ilaga, no? Maluoy ka mo. Lain naman. Kay una-unaon yung ko may buho to kuno binyo makakita niyo pa si Aksyon Bernie sadto. Aksyon Hotline! Anong madalag ko nga balita nga tuntutukan karon nga agad diri sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Dugang nga pondo para sa patukuron o natala na tukuron nga Bacolod General Hospital ginapasiguro ni House Speaker Velasco. I-check na nagkaroon na kung pila ang pondo. May ara balas ang amount nga gin-commit ang House Speaker. Aksyon Hotline! San ogid bala maumpisahan ining proyekto. No, kabay patan hindi bisan pa man mag-umpisa ang ratsada sa politika, kabay piyatani nami pagikuntani kung maumpisahan ni ang konstruksyon o pagpatukod sang ginapropose nga Bacolod
General Hospital. Hotline. Ano pagid, no? Ang balita nga aton tutukan aside sa sining update sa hospital. Ibanoon ta ang maging quarantine status sa Bacolod. You know, ang executive order ni Mayor Bing, ginsunod lang ni, compare lang ni sa executive o ginpapanaog man nga desisyon kag quarantine status advisory from the National IATF. Nga ang Bacolod, ginpaidalom gihapon sa GCQ HR, General Home Quarantine with High Restriction. Sa diin, ti asta lang ni Buwaso, no? Asta lang ni siya, kung ang taon, asta lang sa buwas, kay Setyembre 7 lang. Napamangkot, so niti, umpisa Setyembre 8 na noong quarantine status ta. Hotline. At least, pasalamat kita, nga Bacolod City, waay gid magtimbuok sang husto, no? Ang cases sang COVID-19. Hotline. Ano pagid? I-check taman karon kay Aksyon Alvin Grava ang update sa investigation sang kapulisan sa station number 1 sa duwa ka separado nga kaso. Number 1, kaso nga pagpatay kay Police Staff Sergeant ni Pomosino kag sa sining civilian nga si Castillo nga ginutdan sang ulo. Anong latest to? Nag-claim na sa pamilya to na may ara na sang nadala na to nila ang abo, kay daw i-cremate to siya. Kag nanong latest update sa investigation, may natumod na nga responsable sa krimen. Hotline. And of course, ang specialty kon sa mga linuto pa about politika, no? Ang politika hindi gina maguntat karon ang politika. May sugpon ni siya kay naligad nga adlaw or kahapon may ara sa press conference si Councilor Al Victor Espino. Tingambal niya gin dula na ko sa grupo Progreso. Gin kakas na ko to. Isiling ni Mayor Bing, "Uy, sige kakas. Siya yung voluntaryo na galin." Uy, ang balita pagin nga bago, may dugang kuno pagin nga to nagbiya man o kung ano man, gipalin man. Hotline. Okay, basta politikan na meet ginasaya. Na ang isa sa natalupangdan kung sining nga aga, purti ka pula sa dalanon ho. Purti ka pula, bangod, purti ka damo sang mga sweeper o ining balang mga manog manog panglimpyo sa dalan. Ara sa dalo magsunod liber ano malang may gamartsa purti ka damo sa dalan lakson silikoy nano ini may parada sang mga nakapula. Mga kwana, no, mga sweeper, mga manuglimpyo, ara sa dalan lakson na labayan ko, puwerte ka damo. Ay, puwerte ya. Limpyo ang dalan. Anyway, alas 8:14 na. Unahon ko lang niho, ang update, parte sa latest sa tukuron ng hospital sa Bacolod. You know, nami ni siya nga balita mo. Basta gani about the hospital because sang experience ta nga rin ang nagasulod na kita actually ikaduhanan ni nga tuig gano hindi gid mangin Merry Christmas ta yabangod sang COVID-19 nga problem, no? Nga mo gina masami ang ginasuprer sang publiko. Sa sining ikaduha ka tuig nang ting kakita man new normal kita actually hindi pagid gani new normal no? Kag nakita ta kung ano ka-importante ang hospital for Bacolod City. No? Ang hospital, importante gikatama. Sa primero nga nagabagang ang cases ng COVID-19. Can you imagine nga porte ka na mo sa mga pasyente nga ang iba hindi na magkasulod sa hospital? Kaya gani, subong naka-adjust kang may sistema na ginahimo. Now, ang good news, kay may aras ang commitment ang House Speaker nga may additional siya or idugang nga pondo para sa natala tukuron nga Bacolod General Hospital. Online sa hotline. Online sa hotline. Ang otsini, joining us over the phone is Congressman Greg Gasataya of the Lone District of Bacolod. Kung Greg, how are you? Good morning. Aksyon art, may nga kasi mo, may nga gagit sa atong mga tagpalang pati of the digital action art. Salamat gid for having you and thank you so much for the time ginatag kong Greg.
Dalas, pila kong ang gin-commit ni Speaker naton sang House of Representatives nga ihatag sa Bacolod additional funds for Bacolod General Hospital? Well, Action Art last Friday, while having lunch, no, present na kon kay Speaker ang plan, no, perspective sang Bacolod City General Hospital, no. So ginpakita na kon sa iya, and immediately naghambal si Speaker na isa na sa mga nanamian yung projects, no, sa mga nakalainaan nga lugar, no. So again, hambalan niya ako nga I will just submit the final nga mga kinanglanon nga papeles, but he committed, no, na maghatagid sang dugang suporta. As to the amount, Action Art, wala akong nagpamangkot sa iya kasi daw ka ethical bala. No, but, I just told him I will just send within probably the next couple of days ang perspectives ng hospital, no, and then my letter in line sa ngamon istorya, but no, in front sang mga members ng house nga nagkadto diri, no, kadangari man diri sa aton sa Negros, nag-commit siya kaya dinambal ko siya. Hindi only for Bacolod, no. Ang effects is that we will also be decongesting Corazon Locsin Hospital. So dako ang mabulik sa pangkabilugan ng part. Okay. So in the way, kagkabalog kita nga mag-commit diri siya Speaker Velasco, hindi man siguro siling gamay lang ang pundre, hindi man pwede na guro mag-commit siya sumatag na sa 1 milyon. Ay, hindi na Action Art. What is it? Priority project ni siya Action Art. No? So definitely, hindi na siya mag-committer, no, sa muna ng mga amount. No? Kaya subong ang available funds for the hospital based sa aton sulat na padala sa DOH, no, kaya meeting kami last I think July na to, di ko magsala, or early August, before nag-submit sang NEP o National Expenditure Program ang DOH, nagsulat na kita sa ila, and then nag-commit kay Secretary Duque, nag-commit sila nga ipasulod sa NEP, no. So ang available nga funds sa National Expenditure Program for 2022 is 250 million for Bacolod City General Hospital, no. And then, this does not include pa sang commitment ni Senator Mig Zubiri, no, and then of late ang naman commitment ni Speaker Velasco, no. So dako gid ning bulig para sa aton sa Bacolod Action. Yes, Kong. Anyway, anong latest? Nagligad to na may ginpangayo ka sa taga DPWH sa mga updates sa mga study nila. Di nakita nga stage subong, Kong? For printing man siya Action Art, no, na umbana nila ang perspective. Okay. I-submit natin ini with the Department of Health, no, and then hopefully mag-okay na ang sitwasyon sa Manila. We can already request DOH na magpadulong diri sa Bacolod, no, at the same time makapungko man with the LGU, no, para ma-finalize ang location sang hospital Action Art. Okay. So, a good development, marami ginini for Bacolod City, and hopefully, damo pa kung tani nga mga senador mano nga mag-commit nga makahatag dugang nga pundo for Bacolod General Hospital in the coming years nga ginatuko diri, Kong. Yes, Action Art. Although ang commitment sa aton Speaker is for the infrastructure, meaning ang building, ang iban ang makinanglanon niya, ang DOH nag-commit na as soon as matapos butangan na sa mga medical equipment sa ibang kinanglanon, because it's part of the law nga may ara na kompleto gid ng mga facilities before i-turn over sa syudad. Yes, sir. Okay, Kong. Anyway, if you may, jutay gid lang ay partibla politika kung tugutan mo, Kong, kay sa Grupo Progreso may mga reports nga nagaguluha, pero siling ko hindi ko naka-mention o kundi ko hambal na kay siling ko dapat ini siguro maghalin officially from the Grupo Progreso itself nga di ara mga members da
Kay ang nagligan nga daw si kahapon gali si Councilor Victor Espino nagpatigayon niya sa press conference, ginambal nga pahalin siya, pero ang claim sa piyak naman ni Mayor Beng siling niya why siya niya voluntaryo nagalin. Ano tabo sa Grupo Progreso kung? Actually, I wasn't able to attend the meeting last Friday. Okay. Nagpadalaman ko sa letter sa kay Mayor na hindi ko maka-attend because dungan nag-abot si speaker ng meeting was around 3 o'clock. So si speaker Algaris Bacolod the whole day until sa gabi. Sumutong palabotin ko sa mensahe, hindi ko maka-attend, no? Action. As to what transpired during that meeting, hindi ko private personally, no? What I know is di ko naman lang ang nabasahan to sa newspaper at mabatian to sa over the media. Action. But ako personally, I'll try to ask around about it. Okay. Pero ikaw ya okay gid ang relasyon mo ya with the team Yapon. We have been communicating constantly with Mayor and Vibes. Continuous man nga muna pag-istoryahan na. I see. Kung whatever developments ni salamat gid sa time nga ginatag mo this morning sa Aksyon Radio Bacolod and thank you gid sa imo. Thank you, Aksyon Art. More power sa inyo sa Aksyon Radio. Continue to stay safe and healthy. Salamat. Aksyon Hotline. Ayos Di lang taon to ni kay actually may mga nagguluwa na balita kundi after ni Councilor Al Victor Espino galing siguro maka-confirm hindi makita kundi sila mismo nga mga involved nagwa pa galing ngalan sang former Councilor Dis Bacolod kundi subong ang iloy niya mong amo ang member sa Grupo Progreso nga mong incumbent councilor si Councilor Simple Distrito, no? Since ka siya ang incumbent councilor, we are expecting may term pa man siya mo. Tigaling daw why nga siya plano nga magbalik. Kag daw si attorney si sa distrito mong magapapili. Aksyon Hotline. Ting balita subong ang aligasyon nga si former councilor attorney si sa distrito nagsaylo man hinano ini. Aksyon Hotline. Galing nga muna, hindi kita magkakibot That is normal dynamic sa politika. No? Sa politika, suliton ko lang, kung ang isa ka politiko magsaylo sang iya ka partido kag kaalyado, hindi man na gani ma-question kay iyan yung wisdom mo masiling sa ano kay mo, kay mo loyalty sa partido nyo, galing amo na bla. Amo na iya ang realidad sa politika. Once nga magbungguanay ang inyo sining nga interes, mi amigo, mi maninoy, mag-amay gani kang kwentruanay sa eleksyon na tandaan ta gina. Aksyon Hotline. Bangod why tanagin pakasal ang politika. Why na nila hindi na kay lifetime ang politika nga sige-sige ka lang na amo na because at the end of the day, bottom line ko nag-intract sa politika because of public service. Aksyon Hotline. Di kung mabatian mo sa ulihi, sa tutuod lang, may mga may aragin man sinaylo sina. Normal na siya. Normal ina, bangod kay tidito sila kakita naman guro sang grupo nga gusto nilapdan mo. Tiyan mo na gani nga advice ko. Sa tanan nga mga supporters kapin pagid hindi lang gani ang mga barangay niya kay doon na politika na ginban ini. Although nga ang barangay supposedly is apolitical, but ang balon, hindi tani pag-intra niya sa barangay pamulitika, galing sa tutuod lang amuning pinaka-smallest units ng government, nga pinaka-smallest units ng government, nga ginagamit man sang mga politiko, sang dalagko nga politiko sa ila sini, nga mga makinaryas. Aksyon Hotline. Diba? Amo man yung mga barangay officials ang ginagamit bilang makinarya, machinery, sining mga dalagko nga mga politiko. Aksyon Hotline. Nga dapat apolitical nabutang ginaya, no? Nga dapat apolitical sila sa local government code. Tigaling anong tana? Kaya hindi niya balikawan ng realidad. Kaya yung tragedy, politika ang mga sa barangay. Aksyon Hotline.
Hindi na kita mamag-o sina kung magsaylo-saylo ni. Sos, that is normal nga nagatabo sa politika. Pero kung sino man ang bantayan tani, ang masunod nga bulan, ang Oktubre, sa filing na sang COC. Anong linyahan ay? May balita pa gani nga nagluwa mo? Nga base lain pang maengkwentro ni Mayor Bing? O, tiyanon mo na karon? Ang imuon mo lang ni perform ka lang mayo kung ikaw incumbent official para nga kung pag-abot sa adlaw sa eleksyon, bisan ano pa nga issue sa imo yung tao man bala. Siya, ano nyo pa nga issue sa mayor na amon iya. Siya man nagyapon ng amon butuhon, kay amon ang iyan na serbisyo na nabubulig sa amon diyo. O, di ba? Pero kung alaw performance, man kung siyempre kulbaan ka. Kapin pagid kung may kwarta ang imo man kasumpong. Hindi maguro dapat magladlok ang taga-grupo Progreso kaya nag-claim nila nga pangayaw man na si Albidi. Pangayaw kag tiyan mo ni kintrohanay kung madayon gidman. No galing hindi pagtakambal gani subong because why pa ang pag-file sang COC. After filing sang COC, dila ta na mahibaluan kung ano gid ang salyada sang politika sa Bacolod City. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, isaylo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan.
Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why ito may nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, pagkatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung
hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Naku sa respeto ko sa ako na. Dapat na walang respetohon, ha? Kakagid no? Nga ang baka! Tugtog sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ng iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, tirador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB, ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag drang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB, magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, Kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning kay Sir Milili Oligo, ga monitor. Silingyati
Al Victor Espino Intelligence Politics gid para pagpungko sa piyak nga partido ara na siya kaplastar. Ters Vergara Sancho may ngagaksunat monitor lang di sa Moises Padilla Kap Nita Alconera kag sa kay SB Sally Alconera. Salamat Humalo Mina, good morning. Milili Oligo, thank you gid. Noara man si Merly Gonzaga, si Imbong do Campo ga monitor siya sa Maaw. Noel Sambales, pare may ngagada. Tamyaw lang kuno si Jedel, Lolo Bebot, si Boning Marza. Okay? Dennis Nuestro, good morning. Salamat gida. Ana Sinoro Araman di Anton Diaz. Siling niya diri sa Patria Village, Tony Diaz listening. Okay. Sir Tony, may nga pagmonitor. George Gargasiran, Rainy Mondays, stay safe, monitor from Singkang. Elizabeth Malaga Gamala, sing happy listening to Malaka family, stay safe. God bless Sir. Harapan si Jocelyn Song Comedia. Si Star Mayo, no, Ma'am Vanessa, singa thank you gid Palangga Christine Minyes Villalobos. Hi, teen. Okay. Salamat man Inday Plaza. Si Ana Sinoro, thumbs up siya ho. Salamat, ma'am. Haraman ka monitor, si Christine Minyes Villalobos, siling monitor di sa Barangay Pandanon, DSB. Tamyaw lang palihog sang happy birthday sa tatay ko, Pascual Minyes. Morning man sa ilan ni Ma'am Lisa Joy Ilon Amoroso, Star Mayo, Jinky Jalagdon, kag Dennis Richard Tibor Roma, kag sa tanan nga members ng EFC. Angela Gayondato Castillo, sa Bangga Tutong sa Filisa siya ho. Ters Vergara Sancho, nabasa ko na naglikay na. Atia Kim Eriman, Chofilo Hispaniola Jr., si Mamang Buning kuno ti ay saling hostya monitor always sa Tagda Hinigaran. Efrintan oy nung tantoy dira sa may La Castillana, good morning. Thank you man sa pagmonitor. Ginatam yang kuno si Maro Rex Ford kag Maro Boni kag staff diri sa Dar Municipal Office Moises Padilla. No, dong Efren Tantoy-tan, naman ang pariente ko na sa La Castillana. Paring Torco Jongko, hindi ko niya pariente pero migo ko ni. Mahilig sa ulo sang kanding agin butangan sang Batuan. Amado Ladua Jr., Hacienda Rufina, Barangay Alianza, araman si Lee Pong, sa Macau, China, monitor man siya, ginatamay lang si Tita Elma Lusok Polidario, retired Major Paterno Turalba, araman. Noami Jimenez, Dia Jonathan, bao, good morning, asunad sa Sipalay, may ginlampusan to kagabi sa amon, gin mismo barangay sa sityo 3K Barangay 4, ay gali, i-check na sa pulis karon. Ligay Villares at Sivar, araman si Ramon and Lucy at Sivar sang Talok, Bago. Ricky Serino, good morning from Barangay Bunga, DSB. Ana Agravio Ramirez MacGregor, thank you gida. Araman si April Banaag, Mike Jan sa Molde, Seba sa Moises Padilla siya ka monitor, Garth Maravilla Kaknyo. Nya hindi man tanan nga councilor to mandok isang Bacolod gid kalabanan subong nga tao sa Bacolod kay star pangayaw man. Pareho subong sa amigo kong abogado nga councilor man sang syudad nga taga Binikwil Kabankalan, si Migo Inoy garami tingog ay kalain si Migo Inoy numero gali ning ginamin niya. Col Salvador Esperagusam niya mga relatives sa Carlota. Morning man. Ayos, thank you Gid for listening. Maliso lang ko sa kay Aksyon Alvin Graba kay ma-check lang ko kung may update na sa duha ka cases sa Bacolod nga shooting kay tipila na niho hindi pala nag-order kag nag-ayo gito si Mayor Bing sa PNP chief mismo nga titutukan ning kaso nga pagpatay kay Police Staff Sergeant ni Pomosino ho. Ato balang gintiro nga pulis
Kag kun bala may update man sa investigation la parte sa tong ginpugutan ulo man nga makon mo yang sa puwan ka, patay ka, pero ang lain pag ang worst siya, kagin lain ang ginulugan sang ginutod mo nga ulo, lain mang lawas mo, no, mo na bla, kalaway nga klase sang krimen, makasiligni, ikag brutal, nga natabo, diri sa kay Castillo. Tinumduman mo nga, diri mo ito kanina pa-interview yung utod nga nagkuhan gin, no, hambal nga silingit utod ko na, ang napatay na, pangayaw man today. Kamonitor man si Verhil Vidaha, siling ni Aksyon Nixon, no? Verhil Vidaha, gamonitor siya. Good morning, thank you. Patrol reports. Para sa Aksyon Alvin sa linyata, maki-update tanay, siling duha ka mag-cases, and then katuan ta karon update man, sa gina-expect na ito na, kag COVID-19 bla, nag-cases, kag by September 8, quarantine status, sa Bacolod. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon na at ginahikutar na karon sa abyan sa pamilya Castillo para ma-transport na ining abo mismo no ni Glenn Paul Castillo matapos kagin kremate tinalikdan nga Biyernes. Sunod diri kay Police Major Ramil Sorona ang abo ni Castillo Action Art ang yara temporaryo sa paghinakop sang abyan sini nga lalaki kag ginakabig man nga family friend sa pamilya Castillo dito sa Cavite. Now sa impormasyon nga nabaton man ni sa raw na aksyon na art kinahulat na lamang ang schedule sang eroplano maybe today or maybe tomorrow para makasakay ining abo abi kag makuha na bi ang abo sini dito sa Manila. And pamangkutaman Action Art ano gid bala ang pinaka motive diri sa pagpatay kay Castillo na droga ang kagautang sa illegal nga droga amo ni ang ginalantaw nga motibo sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 1. Rason nga ini siya ang ginpatay kag ang ginutan pa sa ulo. If you may remember Action na Arts at tinilikdan ba lang Martes. Okay. Ang lawas ini nakitaan sa may dalan sa Rosario sa barangay 38 samtang ang ulo nakita man sa Puroka Sigay barangay 2. Now isa diri Action na Art ang ginaimbestigaran man sa mga kapulisan bala ining biktima. Bukod ining si Castillo ang asset man ni Pomusino. Ginlang ko itaman Action Art ha. Ano man si Castillo asset ni Pomusino? Yes, amo na ang ginalantaw, no? Amo ni ang ginalantaw Action Art sa mga kapulisan na dugang ini sa ila sini nga investigation. Kaya isang primero gani si Castillo tong balita to yang ginangot siya nga posible may kalabtanan sa kamatayon ni Pomusino mo. Amon po na, Action na Art, no? Isa pa na, kay ang information man, di kunti isa makabig man nga isa sa mga drug personality, ining si Castillo Action na Art. That is why isa diri sa ginalantaw man. Kag ang pagpati ko nga si ni Pomusino mo ni nag-operate by bus sa iya? Yes, isa pa na. Di ay asset mo by bus mo iya? Isa pa na Action na Art. Muli ang isa diri sa ginalantaw man sa mga kapulisan. Na burnout ang imo asset kay siya yung mismo ginaristo mo? Amo na. Amo na yung malaing kaga masakit Action na Art. Pero ang importante subong, ang pamilya niya nga nagahulat dito sa Cavite ni Dalono kay taga Occidental Mindoro ginislay mo? Actually sa Cavite di siya pagdalon ini ang gin-mentioner man ni Police Major Saron Action Art base man sa request sa pamilya Castillo mismo. And check gindugang tagid lang ko itan pamangkot Action Art ato sa pinaka-latest bala sa kaso man ni Police Staff Sergeant Joseph De Pomaceno. Din suro sa Action Art honestly wala pa sa persons of interest nga nakitaan ang ila siningahanay Action na Art para sa responsable abi sa pagpatay kay Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno. Rason nga suro sa ila padayong pang ila sining investigasyon number 1 diri plano sa ila siningahanay nga i-check luwas Patrol reports. Ay, lalo ito?
nga i-check bala liwat aksyon na art ng mga CCTV camera para naman matumod ining pagpatay. Pero may alagi guro specific instruction from the National PNP Headquarters since nga mismo sa mayor ito nag-appeal sa tagapamuno sa PNP chief nga dapat tutukan ng kaso nga pagpatay kini Pumusino ni. Correct, aksyon na art kay kulang taon ta si ni Pumusino aksyon art kung sa recovery sa mga illegal drugs bala o by basta operation kadagko gid ni siya yung mag na mga recovery basta ang CDEO and even sa time pass ang harap siya sa police station number 3 action art. If you may remember, may 5,000, may 12,000. Pinakadako diri is, 5 million, 12 million, kag 18 million aksyon na art ang pinakaulihi. Dito na natabo sa area sa barangay Takuling. In 18 million ang na-recover sa mga kapulisan. During sa buy-bust operation, butsing ganon, ini siya ang ginakabig man nga maayong pulis. Sa kung illegal drugs ang paghambalan aksyon na art. Isa diri aksyon art sa ginalantaw man sa mga kapulisan, ang isa sa mga motive sa pagpatay sa iya, inabangod man sa iya sini nga trabaho bilang miyembro sa mga kapulisan and at the same time miyembro sang CDEU. Ari aksyon art ang pahayag ni Police Major Ramel Sarona. Sila ba ang sila kaso? Suot na sa ginpasit sa pamilya para mahimos na ang paglawas ni simple. So, balik anong mga requirements ng pa o kung pinatikapan yung requirements para ma-transport ang bagay? Yes, may mga requirements na pamunang nila sa mga sinatikaso daw kumplito. Kasi sumuhaan na mapadala na to. Kung makumplito ang kuha sila schedule sir plano sir. Yes, schedule sir plano nga karagalan. So, kung saan ang pinaka-latest kaso ni Police Staff Sergeant Joseph Di Pomoten sir? Balik pa dahil nagyan po daw itong investigasyon sa atin. Ginawa natin na yung retrieval sa mga CCTV way pag inatapos restrict na lang sunod. Okay naman aksyon Alvin Guro. Yes, aksyon na art kabahin din niya sang pahayag ni Police Major Ramel Sarona. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Siling ni Sir Sarona, sige pa investigation nila, na daw ay pagid sumong klaro, gid, na ma-establish kung sino ang responsable nga naghimo sang krimen. Pero ang abo ni Castillo, ang gina-expectar, ginalauman nga mapadala na dito sa mga himata niya within today or within this week. Aksyon Hotline 2006 going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Garagay! Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Madayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Madayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:03 na. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, good morning dira gali ha, may lang pag-monitor. Karon nga aga kay Kasamayan Paulmitan sa tanan ng taga Moises Padilla, may lang pagpulo pangapi nyo da, no? Dira bla sa may gwaan yun na sa Moises Padilla, taom sa kapina, namit ang sabor, no? Salamat gid sa mga nagatutok every morning dira sa Moises sa Padilla. Alas 9:03 na, sige. Katuan na lang, masimangin bukas na ang communication ng Dugay. Duha ka mga tao, importante ginatawgan ta nga mapakonfirm ta ang kwaniwa. Politika yan namit siniperming kuan mo ginaistoryahan mo. Si Di Laos dira sa may kwano, sa may Victoria City, upod niya da si Nanay Isabel, gamonitor man siya, no? Si Rona Regida Trava. Siling nga, good morning, Aksyon Art, pakigreet happy birthday kay Mary Rosili Olivas. Okay? Araman si Ana Sinuro, bako damo-damo sang mensahe ni Ma'am Ana. Salamat kita. Hil Javier. Liog tami sa Barangay Kubay, La Carluta, kay Kagawad Ed Suralta. Salamat gid from Kuala Lumpur, Malaysia. Ayos na? Ara na siya? Si Idol? Si Idol aras linya tao. Online sa Hotline. Online sa Hotline. Joining us this morning, the Aksyon Hotline is no less than Councilor Al Victor Espino. Daw siyang top nga pinakamainit ang alan ng ginistoryahan. Nalin pa ka nagligad kahapon kag hasta subong ho. Daw siya gid ang mainit-init sa mong ginistoryahan. Councilor, kumusta ka na? Idol, may aga, Action Art, may aga si Imo, nagpunsa tanan natin ng tagpalamati, naging mga suki mga taga-pakulod, may aga si Imo tanan. Salamat kisa time, siling ko ba do ikaw gintanan, nakuha mo gintanan, do pirdi mo kisa tanan sa atensyon, so mungkin do ikaw nga agaw atensyon kisa tanan, sir? Isa pa na. Galing kay, ano na tabo? Why nagana ko ang grupo mo si Imo? Ano tuman? Why na? Sige, you know, Action Art, sa pag-isa sa relasyon, sa kapag inugdanay, hindi lang pagsalig ang nagapangibabaw sa tanan. Okay. So, sa September 3, nagtatawag ang grupo Progression sa isa ka meeting, naara kami tanan, no? Mga konsyales, kadang mayor, kadang vice mayor, ara, si Congressman Greg, wala, tungod niya nag-abot si Speaker of the House, Congressman Lord Velasco, no? At sa Friday, no? So, but to make the long story short, Action Arts. Yes, sir. Ang natabuwas, pambalan ko ni Mayor Bing. Sila niya, kung hindi lang si Albi Benitez ang ako na kontra, may ang salig ko ara sa imo. Okay. So I took it upon myself. Nasambal kong si kay Mayor, hindi ko man gusto pabulayan si Mayor. Nasambal ko nga, Mayor,
At para hindi ka na mabudlayan. Siling ko, kaya hindi na kukundiin kagahalin. I understand where you are coming from. Ako na lang ang mapalayo. Kasi ko sa isa ka relasyon, kung wala pagsalig ang isa sa isa, it will not work. It is pointless to go on. Kung siling ko, hindi nakuha. Kung mag-ambong na hindi na lang ko kung why ka na pagsalig sa ako. Okay. So personally, do kaya nag-decide kay kumong ati do mo nanggin mo no sang alkalde, ginin ang interpretasyon mo nga kag ang imong paglantaw nga mabudlay nga magsige pa ka upod sa ila. Oo. Kita nga duha sa kadugayon, Action Art, sa kadugayon kita nga duha miduhay na kita. Diba? May mga issues kita kung isa nga hindi man magsang-ayon or may mga issues man nga ginapapupot po ako, di ba? Okay. But then again, I do not take offense sa amo ng mga pamangkot because ang ina ng mga palamangkotanon dapat champion. Diba? Correct. And tungkol sa ating nga pag-amiguhay, wala mo na ginasiling, hindi mo na pagpamangkot sa akon, ginapamangkot mo na sa akon para mabalaan mong tuon. Correct. Tungkol sa amiguhay kita. Diba? Oh, Okay. so sining instansyang ako nga paglantaw, ginapamatian o nangibabaw, o ginachichi, ginachismis, ginachika sa akon. Okay. Niliyon din. So, hindi pamangkot niya kami mong, actually, loyalty check ato. Hindi pamangkot niya kami kung diin kami. Okay. So, ako actually, nagligad pa nga mga binula, nag-commit na ko sa iya. Okay. Commit na ko sa iya. Nagambal lang siya sa akon nga, amo na na wala siya salib sa akon kay tungod ang closeness ko pag-amiguhay namon ni Congressman Benitez na hindi ko po na wala ko man ginadeny, ginaako ko man na. But then again, kami ni Mayor Bing Action Art, 23 anyos na kuya sa Mayor Bing. Wala pang grupo progreso. 23 years ago, I went with Mayor Bing, nag-upod ko siya, kaya tungod nagapati ko sang direksyon nga iya nga iya envision para sa syudad sa Bacolod. Okay. So, after siyang ginimo mga desisyon, why naman nag-attempt o why naman sa taga-grupo progresyon nga maupod mo nga nagtawag abi kag nakaistorya ka mo lately? Ara. Gusto with. Of course, ang amo niya pamumuhay still remains. No? Okay. Kami ni Vice Mayor Elcid, ang kami ni Councilor Dindo Ramos, white lagi ako nga pagtumod siya. So, mag-upod kami nga duwa. Okay. As a matter of fact, naghambal pa sila sa akon nga kung pwede, may istoryahan namon nga tatlo ni Mayor Bing. Ang sabat ko sila, ano pang istoryahan namon kay ang pagsalig, nabihiin ang tinaga nga wala salig. Wala salig sa akon. So, how do you repair that? No, diba? Wala na iya. So, ini ba lang desisyon mong personality kung mong para sa imo, why naman lang kaginasaligan, why ni kapatimaan nga nagsaylo ka na sa kampo ni Kong Albi? No. That is farthest from the truth. As a matter of fact, Action Art, I am even seriously considering not running in the 2022 elections. Okay. I am wala ko yung gambal nga dapat ang panintugan ko Action Art halin sa una wala man ko yan nagalumpat-lumpat. Buo ko kay Mayor Bing sang 1998 hasta sa subong kay Mayor Bing Magkugi. At tali isang Germes kay Mayor Bing Magkugyapon. Diba? But then again, tublo dabi sa tanan-tanan namon yung upod. Tublo da kung sinuway na nakagi kay Monico, sinuway kaagi sino. Ako lang na siguro ang nakakal. Ako lang na siguro makambal na kay Billion and Diyan yung kuya halin sa una. Wala ko yan nagumpat-lumpat. Diba? And as a matter of fact, hindi kuya partyless. I am still a bona fide member of the Nationalist People's Coalition. And siyang akong partido halin sa 1998 hasta sa subong. Ang mga nagambal, sila nga lumpat-lumpat si Alistino, wala din sila kakilala sa akin ng mga haslok, hindi nga magambal sa amo ng statement. Because kung almo nang imo basihan, dapat kapila na ko maglumpat partido halin sa 1998 pagsugod ko sa politika sa Bacolod hasta sa subong. Correct. No? May kilala ko na ganin singuna, panawagi sila mga amo ng styling ng galukso-lukso niya, bungklok ngaya. Amugid. Diba? Wala ko nakagi. Actually, ginapat, ang po ko sila, ukag na kuya amo. Okay. Action Art sa politika. I do not owe anyone
may servitude. Wala ko yung master sa politika. Wala ko yung amo sa politika. Nagaupod ko sa isa ka tao kung nagapati ako nga ang amon nga tuyo ang direksyon na ginapakadtuan namon pareho para sa pumuluyo kon sa siyudad sang Bacolod. Wala ko yung silingi nga tungod nga panagon niya ko. Hindi ko yung I'm not the type. Okay. Pero why pa man subong, no? Since nga migway mga mo ni former Congressman Albi nga nanawag siya biglang nag-offer, ari di kadto dia kay ibutang ta di sa listahan, no? Ang ako niya subong Action Art, amo lang ako nga decision, but wala pagid ko yan nakabatik kay Congressman Albi kung anong iyay kinatuyo para sa Bacolod. No? I see. Now, if ang direksyon na pagkakatuan ni Congressman Albi Benitez bilang alkalde, bilang mayor sa siyudad ng Bacolod, magsanto man sa akong pananawan para sa polisiya nga ipagadihon natin sa sanggunian panglungsod para sa Bacolod, then I might reconsider. Sir, I know nga sa inyo grupo, sa Grupo Progreso, may mga makinaryas, may mga supporters, ikamuda nga do sa grupo, gidya. Ang mga nagamonitor, subong anong mensahe mo sa mga Bacolod noon, nga nagasalig, kang nagapamati si mo? Well, ang ako na nga mabalabali. I think na, of course, normal na pagkatapos sa interview, ang mga trolls ng Grupo Progreso, ang trolls ng HQ, amo na sila tanan ng mga kastigo. Kasi hindi man ko na, kung pananglitan, and I am not saying nga may isla ang administrasyon ng wedding, ito na may hati mo na nila. Ila na iya diretsyon nga mag-protection sa ila interest man. Sa ako nga pagbaluya, hindi mo na interest na wedding ang ila ginapakigbato. Ang ila na yung ginapakigbato, ang ila mo lang interest na may ubra sila sa City Hall. So I understand that. Because kung nang taon mo, ano din naubrahan niyo siya? Ano din naubrahan niyo sa Bacolod daw? Diba? Ano din naubrahan niyo sa Bacolod? Ako yung wala sa payang hindi magpinikal, nagtutunan kita sa mga ordinansya nga nakabilipisyo ang atong pumuloy. Labi na gid ang atong ordinansya, open kami din ni Councilor Dindo Ramos, ang pag-proponer sa nagtatabok sa ordinansya nga naghatag siyang condemnation sa penalties and surcharges sa atong mga pumuluyo nga delinquent taxpayer sa real property taxes. Ano ang significance ni Action Art? Ang significance ni nakahatag kita, naka-raise kita sa 41 million pesos. Hindi para kay Alex Pino. Ang 41 million pesos para din sa administrasyon ni Mayor Bing nga bagto nga pundo. Okay. Tunga sa pandemya, wala ni I am not privy of any other local government unit doing so, especially here in Negros. Ang ako yagad, husga sa mga sanggunian panglungsod sa ating mga upod Philippine Councilors, ba't ang Bacolod yan nakaubra sila? Ay kadiwa, nakaubra kita sa ordinansya nga nag-create kung tani sa first Bacolod Hospital. Ano yung ordinansya naging author ko, naging pasarman sa sanggunian panglungsod. But with very, very heated deliberation, na ang ining hospital kung tani, no, napatupod naton sang October sang 2019 pa ini naton gin pasar sa sanggunian panglungsod. So ako niya I have a number of my accomplishments personal na nakatag kita sang during the pandemic and as my capacity as councilor. So ako niya nga in my capacity as councilor Action Art. Yes, so ako na niya mga baltila ang mensahe ko abi sa ato ng mga pumuluyo ng mga suki sa imong programa diri sa Action Radio. My point is this. Ang politika umalagi. Every 3 years nagapili kita sa bag-o natin ng mga opisyalis. Nagapili kita sa we choose our leaders every 3 years. And that will come in 2022. Dapat hindi na ka maglantaw kay Bingi Lardia, hindi na ka maglantaw kay Albi Benitez. Lantawon ka kung ano nga mga programa ang ila na ginaproponer nga baka benepisyo ang pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. Okay. Ara man sila dira sa posisyon o wala. Amo na yan dapat naton nga pagdapat. Ay, nautod. Alas 9:16 na. Action Hotline! Tiyan mo gina. Iti si Councilor Al Seringagin ginasaputi ko sa mga troll. Tiyan mo gina. Normal na yan. Subong daan kung hindi ka
ay may income man ni sila mo. So, regin councilor na utod. Away kaso, Oh. hindi ko, doon mo maling ako na plano mo. But, kada 10 days ka kautod. Sila ko gani, sila ko. Amo gina, si councilor Alia nga sila ko, bisan, bakulon na katrol. At least may palang abuyan sila bangod si mo. Oo, amo na bala. Pero ako niya, amo na ating pagkapilian, Action Okay. Art. Let us not think about kung sino ang mga personalidad. Let us Okay. go beyond personality. Let us go beyond the politician. And busi isiun ang mga programa nila nga mahatag sa syudad sa Bacolod. Amo na iya dapat ang aton tindugan, amo na iya dapat aton ipakigbato sa 2022 election. Yes, sir. So, well, anyway, precursor ini tadya ining matabo. But one thing is certain, subong Action Art. Isa lang yung akon ang akon is sigurado kung sa subong tinion, isa lang yung akon kampanyahan. Pag-abot sa 2022 elections na sigurado, si Congressman Greg sa Taya. Perfect. Thank you, good sir. God bless. Halong good permi. Thank you, Action Art. Madamo ko salamat kag mayong aga sa inyo tanan. Salamat. Sadya ni. Galing kiti amo na bala. At the end of the day, kabalo ka, ako si kuna dudla, ako na sa iski chairman ko mo. Hindi, kundi ang imo paminsaron, bata ka pa ya. Ginabubulig ka patay-patay sa kandidato mo. Ginawasusan ko na isuna ko sa entablado, gambal. Tupad balay pa mismo sa kontra man sa kandidatong ginasuportahan. Ginawasusan ko sa mikropono. Kundi kontra ko sa mga tao to sa opisyal. Mayor Ramon. Sus, pitik sintas pagsunod ng eleksyon, nakot na nice lang ang duwa iya. Kundi naglain kay mo ya. Ikaw yung nga nagwaswas. Kuya, kaya yung mga tao ito nga naglain buot nila si mo, hindi niya mampawan sa isa lang kapisok, May kalain, may balan na, nablakon na tawgon. Galing tayo mo ng beauty sa politics. Importante, kamog lang mo da. Pero ang bottom line sa inyo kamog, para sa serbisyo, nga magkabenepisyo ang mga tao. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara
ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na, nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, para si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire to my part because the year nga nagsulod ko ito kadamo ko dito at that time. No, sinipon ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isang nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible
and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka Bacolod City Hall kapin pagid ang para sa quarantine status naton nga ti matapos buwas. Ano ba lang advisory from National IETF? Malatugutan nga magpabilin kita until 15 or palawigon until September 30. No? September 30. Ayos sa kay Ters Vergara Sancho. Ano ba sa ko naman digali kay Rochelle Fulincio Susana. Thank you gina sa inyo padayon nga pag monitor. Ari lang gina-remind ko lang sa inyo ho ay si Ma'am Jinky Dagi amon Trimanumeria Ice area. Dira sa Carlota, good morning da. Sa balay nila. Siling niya, good morning ang sunod. Sakto na, basta ako hindi magalin kay Kung Greg amon kampanya. Action Hotline! Ila ko ng kampanya. Sige. Ari pa, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Natandaan tagin nga combination, ini ka importante, ni basta ikayang lawas ganing ginaistoryahan, amo ni ang mas immune system bala magbakod no para nga hindi Aksyon at Tayhopon saying, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!